balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Kagkaroon! Yari ang Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa siningadlaw sang Sabado. Yara kita sa ikapitong adlaw sa bulan sang Enero tuig 2023 mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaksyon ta sa sining udto kahimos na panyaga na dugay-dugay. Ang iban sini nakatapos na gidman, ang iban sini wala pagidman. No? Sige, mag-guide na kita mga kaksyon. Tubtub kita sa Tagna Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Mga balita karon nasyonal dalon taman dire sa inyo sining palatuntunan plus ang atong sining malang mga local and national issues dalon taman pag magka-time dire sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental, welcome diri sa inyo sining palatuntunan plus ang atong sining mga kaaksyon sa Oriental side kag kalakip man ang atong sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capi, sa Clanin Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sining aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial balita na aksyon na Marlon Hinovia.
Ini may kang tanan sa tungman nga pag-abuso na kitan nga rason ho ni Provincial Administrator Attorney Diaz sa pag-dismiss sa apat ka mga UPA personnel. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Artay Hupon satellite registration sang COMELEC. Bacolod nagapadayon sa Barangay Alangilan, kadamuon sa mga nagaparehistro amat-amat na nga nagasaka. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, 58 anyos nga taxi driver, patay matapos mabungguan sang SUV nga ginamaniho sang 22 anyos kaina sang kagahon sa highway sa Dalan Aranita, Goldenfield Commercial Complex. Sa balita sa Nukpoy, balita ni Aksyon na Alvin Graba, tatlo kahay ranking officials sang New People's Army aresto o naresto sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman sa patrol driver sang Suzuki Ertiga, ginaligar nga nakabunggo blas taxi driver, madasig ang pagpadalagan sang iya salakyan. Mga kaupdanan nga taxi driver nakabatsyag kasubo kasunod sang kamatayon sang ila sining nga upod. Sa balita naman sa kay Aksyon Aksyon Roger Gotib, mga na-confess kang buga sang Christmas kag New Year guba na sang Cadiz City PNP. Sa balita ni Aksyon na Vidya, pasible karon dugay-dugay, duwa ka mga lalaki lakip ng isa ka minor di edad dakop sa bypass operation sa Banwa sang Pontevedra, isa ka armas lutango na recover man. Sa balita nasyonal, piniyaton anang desisyon sang korte angot sa pag-akwit kay Remulla III. Presidente Bongbong Marcos suportado ang panawagan sa mga senior officers ng PNP nga magsumiter sang ila courtesy resignation. Masobra 17 milyones ka COVID-19 vaccine yara na sa warehouse sang DOH. Kaga Department of Health naka-record sang 580 ka mga bagong kaso sang COVID-19. Aktibong kaso naglabot sa masubrado si mil. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share sang Aksyon Balita Banat Bulig, sang Aksyon Radyo Bacolod. Liog tang mensahe ninyo kay hatagan ta inaig talopangod karon dugay-dugay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Daligid lang ha, mga kaaksyon namon sa kanginan, mahatag tanay pila ka mga commercials, balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado sa nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang ay siyempre pigado tas kay ano Mas ng maaksyong buhay, ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippines Standard Time plus 11:45 ng aton oras. Sige, chibog na sang may mga palanyagahon na, no? Sa may mga bong iba siniway patuod ka pamahaw mo, pamahaw tig palanyaga na, isa na lang katira mga kaakson. Ay, pwerte pamahaw panyaga. Ayos, sige, live extension na coffee mix na kita, no? Ang
Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuantang balita ni Akson Alvin Graba sa patrol driver sang Suzuki Ertiga lang ang ginaligar na kabunggo sa taxi driver madasig ang pagpadalagan sa iyang salakyan. Ti daw nakainom kuno ini. Ambot na no ka matuod ni mga kaupdanan nga taxi driver. Ining na bungguan blan nakabatsyag sang kasubo sa kamatayon sang ila sining nga upod. Yari ang countdown sang balita ni Akson Alvin Graba. Akson Alvin. Aksyon Rex na kibot ang iban nga mga taxi drivers samtang ang upod sinikay na sa nga kaagahon kabatsyag man sa kasubo ining mga miyembro sa taxi drivers sa siyudad sa Bacolod matapos na patay sa aksidente kay na sa ngaga si Leonilo Bourbon. Ano nang ginamaniho yung salakyan? GNC Action Rex GNC? Oo. GNC sa upod pa ni sa ngaton gali nga kuan ni mga miyembro sang operasyon tulong task group guro mo. Oh, correct. Action Rex sa mga upod niya pa ni sa obra. While ang iban man action Rex may ara man nga mga upod man sini. Ano oras sin tabuaw? Actually natabo action Rex mga alas 4 pasado. Anong ang taxi? Oo, nag-parking di sila base sa Dira sa may exit sang Golden Field? Correct, kita mo na Action Rex, Inang atubang ya, anong na ganing mall man nga gamaya? City Mall, Action City Rex. Mall? Oo, O, dra na sila palarking? Oo, ina ang base sa pahayag. Kung mo pa Northman direction, ining Suzuki Ertiga ni? Yes, sakto na. North nga direction kay halin siya sa south, going north nga direction. While parking ni si Nilo Bourbon Action Rex, Nilo, kay ang tawag nila diri Nilo mo ang hayo o mas kilala siya nga Nilo. Ang natabo diri may upod ni si Nilo duha naghagad mangape for the meantime while waiting sa mga pasahero. While ining si Arcadio Inderes, ara naman sa saigad daw, nag-guide lang siya sa iya, sining taxi, kaysa tanggahulat man aksyon na Rex. Nasunod din kay Inderes nga while ka-parking, ang tatlo o kung mga upod niya, ara sa, ang salakyan nila ara sa may City Mall, nagtabok ni sila para magpangapi gali. Kung mo nagtabok ning driver ni? Oo, nagtabok ni driver ni. Upod man tong duha pa ka mga taxi driver man? Yes, sir. Sakto na. Nagtabok sila para magpangapi. Inabalang kape nga may pushcart lang bala, dampi Action Rex nga tupad sa tubang lang. May ano? Tupad sang Shirley's. Mga kapihan nga pushcart lang. Daw, mga cart lang bala nga kapihan. Inang dagdag-dagdag? Oo, hindi. Ang cart lang bala Action Rex kung sama sa naaw na, balik naman, balakat na naman ining pushcart na nga pangapi o gabaligya sa nga kape. So, ang tabo diriya nga nagpangapi sila sa isa ka kapihan, kung pushcart bala nga kapihan sa tabok tupad sang Shirley's. So, ang isa to may nagmulong base may pasero. So, tabo diriya gali Action Rex sa suno kag base man sa pahayag diri ni Inderes nga nagtabok gilayon ining si Bourbon. Ang pagtabok lang diriya, ang natabo diri Action Rex wala natalupang dan ang madasig nga pagpadalagan sing Suzuki Ertiga nga ginamaneho abi ni Miguel Jomari Jologo. Now, ang ining base man sa pahayag ni Inderes nga ang salakyan ni Jologo halin siya sa south going sa north nga direction and passing through sa sinangadalan Araneta aksidente sining bungguan ang biktima o kung ining si Bourbon pilit gid Action Rex sa suno sa iya sa windshield sa atubang gid? Oo, sa Grabe, atubang gid no? sang salakyan nabatian niya pa siniya nga may naglagabong bala Action na Rex pag diriya nga nakita niya tabok pagining salakyan ni Inderes sa flyover pabla Action Rex going north nga direction ginpamangkot naton tabo ano gidya ang exactly ang natabo
nga nagdiretso siya ba isa nagdulog na urungan magani sila gani aksyon na Rex kay especially ning upod niya ang nangapiman Basko gurong pagkabunggo sini. sa pana Kay posible ang ulo yan yung nakaigo sa windshield mo. yes sir. Tapos pumilit siya, pagpilit dalaga lang nga dalaga ng suspect ding nakabunggo. Oo, dalagang dalagan na ibaluan na lang. Nagagi pa sa sa flyover. no, nag-agi pa siya sa flyover. Grabe mo. Lapo sa may Araneta siguro ni. Oo. Sa may Komblade, dire sa may Aranita, Gatoslaw. Aranita Gatoslaw. Or hindi naman sa Kapalakson siguro. Dito na action Nang laktod sa palaboto sa may area sang Burgos. Burgos ng Lakson. Ano na ganing area na? may Ramos. Ramos. Oo. Sa may BS Kalayo dito ba? Na, kalayo. Dito na gani Action Rex na ibaluan nila nga dito na nadakpan ang ining suspect ining si Mapagas ang suspect ne? hindi man siguro Action Rex. Kundi nagkagi lang sa gasoline station. Nag-agi gid sa may Caltex gasoline station. Dira sa may corner gid. Oo, sa may corner gid sa mga corner sang Lacson Ramos o kon BS Aquino gaga diri na Action Rex kag nila na ibaluan nga dito na nadakpan ang ining driver mismo sang Suzuki Ertiga Action Rex nga si Jadogo. Sila man nagpabalo yon sa pamilya sang biktima kag dito na Action Rex na ibaluan nga sa pamilya kag dito na gilayon nagrekta ang pamilya sang sini nga biktima dito na sa may Caltex Dampi Action Rex. Dula lang o galing iting iyang signal kay gabiyahe ito siya kagina Action Rex si Inderes pero ari pamatian ta si Arcadio Inderes. Kilala hindi man siya nga pero kilala man kada sinasanayan mo di ka rin taking po yan ang siguro nga drana sa dahilan na lang na Bali, gikan dito sa kapihan, no? Tatlo sila. dito prestado naman nangapi sila sa kapihan nagtabok sila tapos nila kung natabok nag-ingit ang isa ka driver nga airport guro to pagbalik may gawas-gawas nga sakyan na motog ng guwan may nagdulog ang sakyan riktato sa may guwan riktato sa may Ramos. Sino to po niya ngapi? Si ang nagkilala ko si Idol. Tapos ang isa ya kilala ko lang sa itsura. Pero kilala man naman si itsura. Dito sila nangapi-dampi. Ano nga pangalan sa kapihan to? Sinablang kapiyan. Dablaser nga kalito lang. Dabla sa guwa. At tabok. Siya una gali nagtabok. Siya na muna tabok. Dasig man ang dalagan sa salakyan. Dasig. Dasig nagpilit sa mga way siya. Way ko na pagkilala ang driver. Nya din sa nag-agi man ragta. Agi pa siya sa flyover. Kon? Agi, dasang agi. Rikta, klasik laga niya. Aksyon na Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni Inderes na utod na to kay biyahe to siya actually is going south sabi may pasahero. So anyway salamat gid no kahit papaano sa iya sininga paghatag man sang dugang nga mga impormasyon. Balita sa patrol ginadulong sa inyo sang life extension vitamin Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon. Aksyon Radio. Thank you! Salamat sa ginaksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol, mga kaaksyon sining ni Migo Froilan
Si Froilano, linya Action Rex Goodnon, base dalon sang Ertiga driver ang iyang nabungguan sa Riverside, base nahulog ang nabungguan. Hindi, actually, ara sa sulod sang gasolinahan kay kung mag-Riverside siya, maliko na siya. Pero ti ari sa may kwan sa may sa gasolinahan. Perti daw malikob la pa Banago, punta Banago na siya likuan niya sa namo kung sa gasolinahan ini siya nagpanglaktod, no? Laktod na siya daan sa gasolinahan, may traffic lights dira sa unan, pwede man sa ka-left turn dira, padulong sa Banago area, mga kaaksyon, no? Sige, daligin lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapi lang ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigin lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali
instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya, mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal simpul kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:10 ang aton oras mga kaaksyon live extension super
Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Waunta ng balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center ni may kangtaran sa satellite registration sang Comelec Bacolod nagapadayon sa barangay Alangilan kanamuon sa mga nagaparehistro amat-amat nga nagasaka. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Ason Rex, ginapasalamatan karon sa Comelec Bacolod ang amat-amat nga pagtaas no sang numero sa mga Bacolod noon nga nagakadto sa ilagyan na patigayon nga satellite registration sa mga butante sa diin ang latest para karon nga adlaw dira sa area sang barangay Alangilan. Now kahapon sa barangay Granada ang kanamuon supposedly nga set nila bala nga rehistro mga 500 pero more than 600 ang tigayan nila nga na-accommodate. Bagong damo man ang nagkaladto kagin extend nila beyond 5 p.m. ang asikaso kapag baton sa mga aplikante. Pero kumo subong nga Sabado siling ni Ma'am Attorney Katrina Kanya siling nga basi kon hindi kami maka-extend pareho kahapon sa Pilang target nila Aksyon Art mga 500. 500? Di kahapon sobra 600 tong sa Granada. Kuha na lang nila, cater na lang. Kaya raman ang mga pumuluyo nga nagkaladto. So, gina-expect niya nga subong sa area sa Alangilan. Din ang venue nila ni sa Langilan man sa eskulahan? Yes, sa gym nila. Sa Alangilan gym nila yan. Dira sila nagpatigayon sang registration until 5 p.m. edi siya. Pero isa pag i-expect nila nga magadamo pag Jackson Rex by next week sa January 9 to 12 sa din dira sa Gaisano Grand Central sila magpatigayon sang special satellite registration. Ang suma total sa ginupisahan niya sa Comelec ang pag-rehistro di sa Bacolod sobra na 4,000. Suma total subong ang mga aplikante nga ilan na cater kag tikon lang tawon diri kung mag-increase pa ang number by next week sigurado nga magataas pa ini before pa man ang January 31 again set sang komisyon sa nasyonal. Yari si Attorney Katrina Kanya. Ang sa Granada natin Aksyon Art, madamo kita sa nakuha agapon nag-total kita 621 ang aton nga na tigayon nga naparehistro kagahapon. Nag-alat kita 500 pero as usual ang 500, wala man na nag-upod ang mga vulnerable sectors nato, mga senior citizen sa PWDs. Basi kung mag-gamay-gamay kita, kasi Sabado sa Action Art, kung Sabado, hasta man lang kita alas 5, pinanglan man natin pa magpahuway, inalagas man makapahuway, man mga personnel sa mag-isa kaadlaw para naman makatugayon na maka-recharge para sa Lunes naman. Ang pagsugod natin sa Ayala Action Art 3 4 naton sa say medyo gamay ang aton nga natigayon nga na-resto sadto siguro tungod sa ulan o basta may hangover. Pag New Year naton no wala kita nag-expect nga amo to ka jutay pero sang last day naton Thursday last day naton sa Ayala adamo mga 400 man ang aton nga na-resto. So hopefully next week ara kita sa Gaisano City madamo pag gihapon nga magakadto na bala para magparehistro. Sang palayag ni Attorney Katrina Kanya ang taga-pamuno or election officer diri sa Bacolod City Comelec office. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall builog ginadulong sa inyo sa Life Extension Super Fiber. Una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat!
Salamat gid Action Art tayo pon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dali gid lang kay manamyaw tanay sa balita ni Action na Marlon Hinovia standby na sa Kapitolyo Provincial. Karen Miraflor may lang pag-monitora. Leone Bangilis Lamson may lang pamate. Joseph Resaga may lang pag-monitora. Anabel de la Cruz, salamat gid, no? Rochelle Folin Susana, Felix Berto Castillo Sr., no? Nga ba si idagdag sa dagat nga pabanago? Felix Berto Castillo Sr., no? Salamat gid sir, no? Alec Ligwaton, Slingyahoy, Sofia Marie, taga Mulila, ha ha ha. Ay, porti si Alec Ligwaton ba? De La Piña at sa Donald, monitoring from Valladolid, no? Thank you so much, Gid De La Piña at sa Donald, no? And sa kay Franklin Tilihoyo, may lang pagpamati, Franklin Tilihoyo, no? Tilohoyo, no? Adoy Arthur, salamat gid Doy Arthur. Imbong Jocampo, MJS Eldore, salamat gid. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati dira. Madam Virginia San Antonio Olpenda from Silinhomsa. Jenny Solgon, salamat gid. Mario Olbido Acuesa. And Ri Flores Baryoga, si Madam Georgia Gargasiran. Noemi Tampipi Ases, no? Salamat gid Noemi. John Resicio, Simon Caltorilla, Billy Albay, and Bata Subdivision, Galisin, Noemi Tampipi Asis, no? And Adelpha Vinos Loses from Victoria. Salamat gid Adelpha Vinos Loses. Pa-shoot out lang sa taga Victoria sa Loses family kag Aldas family. Ayos. Evelyn Sinaon, salamat gid. And Ryan Belio, no? Si Conila Paran kag Maria Victoria Paredes ngo nga naga-monitor sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanay balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial tuman ka pag-abuso. Nakitaan nga rasono ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa pag-dismiss sa apat ka mga UPA personnel. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Lawrence, salamat ina sa mga rason kanakitaan ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa second sa sining pagpapanaog sang dismissal from the service sa apat ka mga personnel o kung empleyado sa Provincial Agriculture's Office sa Negros Occidental. Suno kay Diaz, hindi man lang amugalito nga bes ang reklamo sa sining ginapang dismiss may kantanan sa pag-abuso or paggamit sa government service vehicles kundi mga prior pagkat mga complaints against siring mga ginpang dismiss nalaligyan pa action rex ng mga tiruig may amamon naman nga daan reklamo ti hambal ni Diaz to makapila ka beses naman ang pagpasensya si sa ila o galing aras si hapon nagkatabo si hapon ti hambal ni Diaz may nagakaigo nga rason nga sila ang papanawagan sa Abosri nga desisyon pero ginaklaro na rin na Diaz nga ang ining dismissal from the service nga desisyon based ini sa ginpatigayon yang investigation sa provincial legal office katampi mayara sa complainant mo mayara sa nagreklamo gid may kantan sa hindi insakto nga pag-usar sa government service vehicle na ginatawag nga
Capitol Cab kay Kumaduruban na tabo ining reklamo sa itong Hulyo 15, 2022. Tapos nga mga OPA personnel na nagkanto sa Victoria City nagkalampuwas ng oras ngagintala na nga kuntani iuli na sa lakyan o galing kay hambal ni Diaz waay ni nagpasugot ang ining mga OPA personnel sa pangabay sang driver sang sining Capitol Cab kung pwede makauna lang siya ay iuli yan ang salakyan pero ginapunggan ni siya kagin hambalan pa sa daw hindi mayo nga mga tinaga. Amo tong pinakarason kung nga agin na reklamo ini mga OPA personnel gibisikahan sa Provincial Legal Office tub nga nagkuha desisyon ginpormahan ni Governor Bong Lacson nga dismissal from the service. Ining intang dismiss tungod sa kaso grave misconduct amo mga insurers nga sanday Herman Atihay, Ramilo Letran, Rizien Palacios kaya ang isa diri abang Project Development Assistant si Maria Luisa Apanyo. Tumo kay ginakami gining final kag executory na ang desisyon o kon order sa Provincial Legal Office since January 3 sang nag-talk effect ining dismissal order hindi na sila magkabig nga mga workers o kon trabahante sa idalom sa provincial government. According to laban-laban, mag-file ni sila sa appeal dahil sa Civil Service Commissioner kung CSC ilang kabahin sa ginatawag na legal remedy. Yari si Provincial Administrator Atty. Diaz. Pinakadako gud ang factors number one as ako maglantaw wala remorse gina-justify pa. Number two natakto pa sila. Number three muna after na ginsaway sila ginbuyayaw pa nila ang kasaway sila. And number four is not the first time so kapangayo pa gani sila bago nga atob lang na aksidente nga pick up ni OPA staffman dugay pa naglupo sa bago. I was able to negotiate with the PNP, retrieve ta, and then ipakayo. So, pagkayo, naayo naman nila ni Jimbo. Isipin ko, hindi na po patigay problema, harap ng Capitol Cab. It might happen naman, nasugat naman ko sa inyo, pinaka-aksidente naman kamo kayo nakainom. So, amo na ang stories behind. We have been very lenient, we have been very understanding, pero it seems that lessons are not learned. Again, ang pag-misuse ang vehicle, tako na yung sala sa under the civil service law. How much more ini? Ang reason, nag-ininom pa, tapos inkigan pang driver, inkigan pang supervisor, pwede papuli ang driver. After nabalaan sila nga gainom sila, kaginagad naman sila puli, hindi sila mapuli. Mention ni Diaz kasi Jimbo, amo na si Engineer Jimbo Garsola. Lagi pa na siya action reg sa 5 kamagin reklamo o galing sa 5 4 pa lang ang kinapanaogan sa dismissal from the service nga desisyon. Kaya ato sila pili nila nga mag-submit sang possession paper. Atong possession paper amo to ang gintunan sa Provincial Legal Office kag nakapagawa sang findings nga dismissal from the service. Ining si Engineer Jimbo Garsulaya ginpili niya ni nga magpidalom sa formal investigation kag hearing. Amo na nga wala pa na desisyon tangod nagapadayon pa ang investigation sa Provincial Legal Office. Ang kaaksyon nagikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang kay matagtanay pinaka mga commercials. Balikan ko lang sa aksyon Alvin Graba sa Nokpo, Dugay-Dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Hoy Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV
Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-pinagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. Talubog labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tarang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo, 3 ka high-ranking New People's Army na arestoho sa banwasang Calatrava. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo. Aksyon Alvin? Aksyon Rex sa impormasyon nagikan kay 303rd Infantry Brigade Commander nga si Colonel Michael Samson. Nadakpan gid alas 5:30 sang hapon kahapon ang 3 ka mga matag-as nga miyembro sang NPA paagi sa gintingop nga pwersa sang 79th Infantry Battalion upod ang Regional Mobile Force Company, 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company Calatrava, kag sang Tuboso PNP, ining 3 mga ranking NPA dito sa Northern Negros. Actually, dakpan sila sa sitio Pinamakpinan, Barangay Cambayobo sa banwasang Calatrava. Din ang mga naaresto amo sanday Felix Sousa Jr. alias Ka Rigor. Amo ni siya Action Rex ang head sang sandatahang unit propaganda. Sino to gani? Felix Sousa. Felix Sousa? Sousa Jr. Yes, sir. Si alias Ka Rigor. Siya ang head sa sandatahang unit propaganda platoon sa SYP. Northern Negros o SYP. Ang iya asawa nga si Jalen Sousa nga si alias Cristel, isa ka medical staff, kag ang isa pa diri nga si Cherry Catalogo alias Cielo ginakabigman nga educational staff ni Ka Rigor Action Rex. Now sunod diri kay Samson, si Felix Sousa Jr. ang ginakabig nga nabilin nga leader sang NPA sa Northern Negros. Siya man ang ginatudlo sa nga responsable sa pagpamatay sa pila ka mga personalidad sa Calatrava, Escalante, suguman sa banwasang Tuboso. Ti ano sila nga group ya? Northern Negros Action. Lain man ning Roslyn Pilye? Lain man na ang Roslyn Pilye Action Rex. Tapos Northern Negros group ni sila ya? Sa Northern Negros ni siya Action Rex. Kunti may ang NPA Northern Negros base sa pahayag ni Samson nga amo na ni na-dismantle nga grupo. Gusto ni Rigor nga Ka-Rigor nga mabuhi o kung buhi o liwat ang ini nga grupo Action Rex. In fact, sunod diri kay Colonel Samson na recover man kahapon nga adlaw ang 2 ka caliber 45, isa ka 9mm, 4 rifle grenade, mga ammunitions kag mga subversive documents. Base man sa record sang kapulisan kag subong man sa mga militar si Ka Rigor Action Rex, may standing warrant of arrest sa kaso nga homicide, may kaso man ining illegal possession of firearms. Siya man ang ginatudlo nga nagsunog sa 10-wheeler truck tubula Action Rex sa Northern Negros. Yan ni Ballesteros? Oo, yan na ni Ballesteros nga ginasunog. Kag sa ang pumuluyo, pagbase sa pahayag ni Colonel Samson, hindi naman magpasugot nga ara na naman ang presensya sa ilang lugar ang grupo sang NPA. That is why nga ginpakamaayo nga ano ni sila NPA group, dismantled group o Roslyn Pilye command under ni sila? Ano ni sila nga grupo man?
Sa pahayag ni Colonel Samson, dismantled NPA Northern Negros Front. So, meaning why na ni sila sa grupo sa NPA, dismantled na ni sila yung grupo, ano man, dismantled because ang, ano man, inkwentro na tabo? Oo, na-dismantle ni sila, una na action sa grupo, sa mga katapo sa Philippine Army, nawalin na wataag na ni sila, na pipduta na lang pala na bilis. At hindi gyapon dismantled grupo gyapon sa NPA sila oo. Hindi na dismantle kay kung dismantled na why na sila group or di na silang grupo ya NPA gyapon sila. Yes, action na Rex. Ariho, pamatian tabla ang pahayag ni Colonel Samson. Continues ang aton operation sa bukid, especially the areas of Tuboso at Calatrava, ay dito na ang sentro sa mga atrocities nila, no? May nagtip ng mga civilian, na may mga armado, yung sa isa kabalay, kag aktibo man ang aton pag-gather ng mga information na ginahatag sa aton mga pumuluyo. Pag may warrant man sila, identify sila, so dali lang, nadadakpan sila ni Felix Sousa, Arias Rigor, head ng sanataang unit from propaganda platoon ng Northern Negros Front, and Arirel Catalugo alias Celo, educational staff, and Halen alias Cristel, asawa ni Rigor, na medical staff. At nakakuha tayo ng dua ka-caliber 45, isa ka 9mm pistol, 4 ka rifle grenades, and mga ammunition, personal belongings, at mga subversive documents. So, ini nga grupo nga ginamunuan ni alias Rigor ay responsible sa mga liquidation o pagpatay sa mga personalidad sa areas ng Calatrava, Tuboso, kag Escalante. Aksyon na Rex nga kabahin gid lamang sa nga pahayag diri ni Army Colonel Michael Samson. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat sa ginaksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby reaction Eric Magbanwa sa BCPO. No baklas dashboard na nakita, no car aircon cleaning system ang aircon sa salakyan niyo why na Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito o nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa. Si paring Alan Navales kag Alex Montesa kay Pelton Lepuraho kag Rimondo or Armondo Manangkil no. Malang pag-monitor si Alicar Vargas. Morning sir, morning man. Alicar Vargas, no? Kay Novi Magapan, Adelfa Binosloses. Okay, sige. Manjorni ho
sa kay Mitch Ogang Barotag, Mary Ann Valencia Ikraila, Jocelyn Song Comedia, ga monitor sila kuno tamyaw ilang banay sa Barangay 10 si Iboy Comedia, no? To sa Angeles, Pampanga, gali si Jocelyn Song Comedia. Salamat gid Jocelyn. Kay Jocelyn, salamat gid Mimar Estrella Fernandez or Mimar Fernandez Estrella. Ginapaksyonan ko tani ang amon mga paryente sa Barangay Libas sa Banwasang Isabela, no? Nga amon himata nga si Teresita Fernandez Tamon nga nagtaliwa na. Ang iya bangkay igahaya diri sa ilang balay sa Purok Baybay, Barangay Daga, Cadiz City, no? Sige, sa mga pamilya dira ni Teresita Fernandez Tamon, ini siyang nagtaliwa na, no? Mimar Fernandez Estrellang nagapa-aksyon sini. Christine Minies Villalobos may lang pagpamati kag kay Ricky Calves, no? Ricky Calves sa Budjig Panso Patoy Tricycle Repair Shop, Isabela, no? Kativer, salamat gida. Lia Younger Esquivel, no? Lia Younger Esquivel, no? Si Diding Alojamento may lang pagpamati, no? Thank you gida. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Kadtuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Update sining 58 anyos blang nga taxi driver nga patay ini matapos ganabungguan sang SUV nga ginamaniho sang 22 anyos kay nasang kagahon dira sa highway sang National Highway sa Araneta Golden Field Commercial Complex. Anong latest nga investigation? Yari ang kaundan sa balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Gina-process na kasi siguro sa Lunes na, no? Ang ano to? Ma-release ang aton nga kayuhan, no? Ayo di purma. Daw mo nang manami nga balita mo. Oh yes, kaya gina-process sa subok ka ginapadasig na, no? Ano to, wow? Ha? Ano na sa Lunes man? Pitsa no ibi pa man na? Oo, ganit, gina-process na gani. Ang ano naman? Release ang nabilin to bala sa una nga na-release, Na-release nga? Luga pala isipan sa ako, no? Ato ba bayan mo tanan sa utang mo bala? Ayo di purma. No. Pilit mo gid ko mong. Do hindi gid ba? Hindi gina-lipsa ko lang, alam mo ko kapis ka. Gani man. Subong lang do, nagapangamuyo na ko. Sa Lunes na gani. Sa Lunes na? Oo, na-process na gani siling ko. Itulog talang na. Ayo di purma. Tig-agi daw. Tig-agag wala gid. Sa Lunes na gani. Ang nabilin bla sa una nga gin-release. Muna dang klaro. Tapos ang sa imo na partinisir ya, siguro ba si mga Wibis, Biyernes, no? Ba? Kag ma-release naman na. So, mga asot-asot na nga releasing. Do, ginabudgetan mo na ba? Oo, kung sa mga kanta, please release me. Ayo di purma. Let me go. Ba? Dumayo, wow. Ang tiradak sa next, no? Mayo gid Oo, kaya kasi Mr. Pano, wala pampaw-paw. Oo, Pampaw-paw sa nagadulo nga bulsa. Ba, dulo. Mayo gid Amo na ang tiradak sa next, no? Mahulat-ulaton ta. Ma-release na sa... Day Marnie, no? Sa Lunes, no? Nakita pa si Inday Marnie ba? Ayo di purma. Balikin ba si Inday Marnie ba? Ba? Okay. Ba? Okay. Sila ko atos may Consuelo si Action Rex, sa balik niya nga Lunes nga pagpanganagan, no? Husto! BBB program.
Ayo di purma. Amo na tang tirada, no? Do ginapayo mong adlaw ko ah. Pati natural kay at least may pag-asa. Gani man. Kung wala pag-asa, araman si Binja. Araman ang low pressure area. Ayo di purma. Paulan sa ato, no? Sa Bacolod, kag Negros. Ayos ah. Subong nga nito, nag-tipon-tipo naman ang galoo mo, no? Ara naman. Ay basi kung mag-ulan naman sa karon, no? Ati, may kaso ah. May kaso ah. Kaya may ginapasilungan naman ta. Alaban eh. Hindi ta mabasa, no? Ang ato lang pag-asa dito, si Kuan na lang. Gani? Si Kagawa Jopred. Obi kong pag-asa ya. Nano. Ayo, may lang ang pagpamati kay Kagawad Jofred gayong-yongom sa niya. Sila nga ayos ah. Good. Doon mo na lang namin nga. Kay Kapitan Chad Feria dira sa Barangay Robles bla. Doon natapos na tong ilang kuano? Ano to? Loses di baile? Baile. Buta, bailes de loses kali. Tapos na. Tapos na. Sa San Ono, ligad lang si Mana? Buta, sa San Ono to Ito subong on the process na naguro eh. Ang ano? Ayo di purma. Basta mga process yan, dira kita. So, interesado ka isang on the process nga word sao. So, kakakuan ka. Daw kakabalik memorya mo. Ayo. Amo na dag tirada, no? Ano ni? Ano tong latest to? Ay, tikay na sa nga, nag-atubangay na ang both parties, Ang pamilya, ito pala sa napatay nga taxi driver, kag ang pamilya sang nakabungko sa taxi driver Action Rex. Aragid kay na si Police Chief Master Sergeant Joey Mira, ang traffic investigator sa station number 8, nga nagatubang gid sa both parties sa duha ka pamilya. Kagara pa nga nagapamati ang hepe sa station number 8 nga si Police Major Jory Puerto. Galing kay wala lang gid Action Rex in detalye sa ato ni Police Chief Master Sergeant Joey Mira kung ano ang naging kasugtan sa pamilya, but definitely ito may ara nga positibo nga reaction sa both parties. Kaya daw initially ito may ara siguro settlement kapatabo. Pero hindi pagit man ma-divulge ni Mira kung ano ining settlement kang ginasiling nato ng Action Rex, no? Kaya hindi sa gusto nga mahamper ang ging kasugtan sa pamilya. Depende na kasiling ni Mira kung ano gin man niya desisyon sa pamilya sa tong taxi driver nga napatay. Handa man siya kay i-prepare man niya ang mga kinangnanon nga kaso ipasaka batok sa driver to sang SUV Action Rex. Sa pagpag-usisa diri yan ni Police Chief Master Sergeant Joey Mira, nagapakita nga nagatabok din mga gali ni Action Rex sa dala ni si Leonilo Borbor Bla. Amo ni ang taxi driver nga nabungguan sang Suzuki Ertiga nga ginamaniho ni Miguel Jomari Gialogo nga taga Puro Kasilingan, Barangay Tangob. Actually, isa man isla ka lugar mong taga Barangay Tangob ni si Borbor, si Gialogo taga Barangay Tangob ni. Nahapit ni siya sang sarakyan no? Ni Gialogo nga kung tani mga pinis sa tubangan sa City Mall bla. Tubangan sa may Golden Field Commercial Complex. Kaya kita tungo sa Katasigon sa dalaga ni sa Suzuki Ertiga nga ginamaniho ni Miguel. Tiyan mo ni nabungguan din impact. Tiyan mo ni pumilit ini sa windshield sang salakyan ni Miguel Jomari Dialogo. O galing kita ang iya sinaya nga panisayon sa kay Mira nga daw ginervyos sa kuno kag daw as if ka daw nagratol siya, nagsala-sala ginabot nervyoso way sa kabalo anong imuon niya nga suno sa yati wa ba siya kabalo ganay kuno nga nagpilit pa sa windshield ang lawas ni Leonilo Borbor kasi ulitin discoveryhan niya lang kanibaluan niya lang sang nagdulog siya sa tubangan sang Caltex gasoline Kalayo sang gindalaganan niya way sakbalo blibad. Iyan na yung statement mong kay kuno ginervyos siya na nagratol siya kato hindi siya kuno kabalo pagduloy ito kuno sa Kino Lacson Street tubangan Caltex gasoline station sa barangay 3 dito na kuno na munalungan nga may tao nagli nga nagpilit kuno sa windshield
sang iya sining nga salakyan. Tay ginarespeto ni Mira. Ang iya sining nga palayag sa sining natabo nga aksidente kay nasang aga. Kay ning si ang nakabunggo nga si Miguel Jo Marie Gialogo, halin sa kuno sila balay sa barangay Tango kay pamahaw sa tanik kuno sa Macdo tapos sa Quezon City sang matabo ang aksidente. Yari si Police Master Sergeant Joey Mira, investigador traffic sa Police Station number 8. Sa nung isang driver, sang kapakadto na kami doon, interview ko siya, sang kadrive ko sa salakyan. Ang iya ko sa kung nervous siya. Wala siya sa may tawagan, kasi mamaya tulog pa. Wala siya sa may mabalaan kung anong iya buhaton. So namangkot siya sa akon, tani siya ano ang buhaton ko, tani ang lason ng maging buhat. Nagrikta ka sa nearest police station. Dito ka na-report na may nabungguan ka. Pero kabalusan may tao ng pilit siya sa salakyan. So most probably, kahit ang iya lang siya sugod sa akon, may naglagapok. Ang ulo ng balya sa akon. Ba't kung ng taon mo kadako sa luto sa windshield? Most probably, nabalaan niya nga may nabungguan siya na tao. Wala siya nanakot sa salakyan. Wala. Turog yun sa nervous ako ito yung bata to, 22 years old. Pero kapag kita niyo yung tao, pilit sa windshield, hindi ka siya. Alam ko kapag interview ko siya, hindi siya magkuhan kung nakita yan. Pero kung lang taon mo kadako sa windshield, kadako sa luto sa windshield, o basi, wala naman naman tiparan ng tao, ara kung tapik sa iyong hood. Kasi sa na-nervous na siya. Wala siya kabalo, ano yung buhat to? Hindi na siya din, sir. Sa mga driver, halin siya sa ila. Nagutom siya, o dito sa tangob, nagutom siya, makakadto siya tani sa McDonald's sa may Quezon City, kaya nabakal sa pagkaon. Tingnan na kalabot ako siya sa Rockstone. So, kaya wala siya kabalo ko ng buhat, na nervous at lakat na lang to sa naglibot-libot siya. Ito naglabot siya sa Caltex. Kung na sa tangob. Actually, si Police Chief Master Sergeant Joey Mira, ang traffic investigator sang Police Station number 8. So kung anong final decision sang pamilya sa biktima, ara naman ang sa ila, kay maulat naman lang niya si Mira sa ila sining mangin desisyon. Report kay ka sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric magpalang ka report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na kasi sa matay! Dumagya ka! Mensahe
sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Nasulod sang puluyan. Ang iban sinayara pa man sa mga department store, galagaw-lagaw pa. Ang iban may obra pa, especially sa mga pribadong kumbuyahan. No? May tisianay, kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Kinanglan talang mag-may tisi kita. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar. Yari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Malakay Finance Corporation na nakita, no? Ang Malakay Finance Corporation Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na Siling niya, good noon sa Rex, may natabo man ding bungguan ay kagina sang kagahon around mga 3:37 sang kagahon diri na yon sa Banga Core, boundary sang Alihis kag Takuling. Update lang ko sir kung anong natabo sa tricycle driver. Salamat. Thank you gid Kathleen Grace, no? Ibaloon lang niya kag i-check lang ni action direct magbanwa kung kamusta dira ang bungguan ay sa may Takuling, no? Core boundary sang Alihis kag Barangay Takuling. Salamat gid Kathleen Grace, no? Kathleen Grace. Ayos. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Radyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadisanay kita mga kaksyon. Ini may kang tanan sa mga na-confess kablang nga mga bugaho sang Christmas kag New Year's Eve ginpangguba na sang Cadiz City PNP. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action rights gin pagguba ang mga nakonfiskar nga buga sa itong nga celebrar sang Christmas kag kabuman New Year sa may siyudad ng Cadiz. Ini patimaan kag kampanya sa kapulisan nga hindi na kinanglan nga magamit kining buga tungod masyado man kadelikado sa pumuluyo. Labi na ginagiban sini nga ginabalahan panila sang hulin. Pero sa kay Police Captain Gina Fernandez ang Deputy Chief of Police sa Cadiz City PNP at the same time amo ang spokesperson ila inigit palapakan sa Pison kon sa ila sini nga patrol ang anom tanan ka mga buga nga ila sini nga na-confiscate during sa kampanya sa mga illegal nga palupok. So actually kaina may kita nga ceremonial distraction sa aga ang mga ginapanawagan natin di sa pumuluyo isang Cadiz nga stop na ang usar sila na ginabawal na sa aton. So wala man sa may ginpakasuhan sa mga nagaparangiya sa sining buga nga ginpang confiscate. Kundi nga padayon lamang ang kapulisan sa pagkakampanya sini labi na gid sa tion sang Christmas kag New Year gaya nga discourage gid sa mga nagagamit ng mga kabataan kaya nag-encourage man sa mga ginikanan dapat sila man magbulig agod magsaway sa ila sa mga kabataan nga nagagamit kaya nag-ubra sining mga buga. Report gikan sa siyudad sa Cadiz sa atong mga kaksyon nga mahilig magkape. Taliwat kita nga remind nga ang Life Extension Coffee Week sa lamang ang kape nga bayara nga vitamin D3. Sa isa ka sa sisa kape nga atong ginainom sa Life Extension Coffee Week sa na ang 200 ayo nga vitamin D3 plus pagid may racemas from extract at mango sunflower extract. Kaya nagahatag pagiduga nga benepisyo sa atong ikaing lawas samtang kita nagapangape. Kaya sa diin pa kita, TV. Ini si Aksyon Roger Gutib sa report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Roger Goti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Standby na aksyon na vidya pasible. Balikan talang ikaw, dugay-dugay. Magbalik ang aksyon balita Banat Bulig.
Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 16 ang aton oras, no? May lang pagpamati kay Mr. Milili Oligo. May lang pag-monitor kay Dino Alik ba si Bonus gani man. Dino Alik salamat gid. Rizal Balsimo, thank you. Salamat gid sa pag-monitor kag Erwin Dicatoria Gonzales
nga nagapamati man no, sa sining mga inoras. Everyoung Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig bag-ayo ang gubang nga cells. At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Live extension vitamin D3 anay, no? Ini ang rason nga Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Radyo! Kantuan tanang balita ni Aksyon na video posible gikan naman sa area sang Pontevedra. Ini may kang tanan sa duha ka mga lalaki blaho na dakpan ang isa ka minor de edad, dakop ni sa bypass operation no? Sang kapulisan sa Banwa sang Pontevedra, isa ka armas lutang na recover pa. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon VJ, posible Aksyon VJ. Action Rex nagkuhaan sang kapin 6,500 nga balor sang ginapatihan Shabu ang duha ka mga persona sa isa-iya ka bypass operation sa Pontevedra PNP taknala 7:20 kagabi Enero 6 sa Purok Lampunaya, Barangay Miranda, Banwa sang Pontevedra. Ginkilala ang mga sospetsado sa Jefferson Pasco alias Tuto, 28 anyos, soltero, isa ka street level individual, kag alias Monmon, 17 anyos, lunsay mga taga-barangay Miranda sa nasambit nga Banwa. Si alias Monmon ang ginagkabig bilang isa ka newly identified drug personality sandig sa record sang kapulisan. Ginpatigayon ang bypass operation sa pagpanguna sa Pontevedra PNP Station Drug Enforcement Team sa pamuno ni Police Captain Roel Peñero, ang Deputy Chief of Police sa nasambit nga istasyon. Na-recover sa mga kapulisan ang 13 tanan ka mga sachet na nagaunod sa ginapatihan Shabu. Lakip na diri ang isa ka buy-bust item kag isa ka 500 pesos nga mo naman ang gingamit bilang buy-bust money. Na-recover man sa mga kapulisan ang isa ka 12-gauge shotgun o kuning sulpak kag duha ka mga live ammunitions. Nagadangat sa 0.8 gramos ang kabugaton sa na-recover nga mga illegal nga droga gikan sa duha ka mga sospetsado. Sa karon nagkahunong ini sila sa bahin sang Pontevedra PNP Custodial Facility. Balita nagikan sa Banwa sang Pontevedra. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na VG Apasible. Balita gikan sa Banwasang Pontevedra. Sige, si Presidente Marcoso nagpalayag sang suporta sa sining panawagan mula sa mga senior officers sang Philippine National Police o kung PNP nga magsumiter sang ila courtesy resignation kasunod sang ginapatigayon nga internal cleansing sang kapulisan. Ano galing matabo ni kung nakasubmit sila sang courtesy resignation, mangin OIC ang bilin sa tagsa ka mga police stations? Amo ni siguro ay, no? I-take over for the meantime, pero sa mga mataas nga mga posisyon ni, like for example, mga colonel ni, nga nag-auyat nung matabo ni, ting the next rank nila is major, mga kaksyon, no? Grabe, no? Ang taon taning masunod na kabanata. Ginbulgar ni Marcos nga madugay na ining plano sang administrasyon mga kaksyon. Suno kay Marcos, kung madumduman sa itong kampanya, sang ginpamangkot siya kung ano ang iyang plano para mapapas ang problema sang droga, ini karon ang sabat suno sa iya. No? Gidugang pa ni Marcos, ilalang ginatinluan ang hanay sang kapulisan para mapasiguro nga ang mga mabilin nga opisyal ang magatrabaho sa gusto para sa gobyerno kag wala nagatrabaho sa sindikato o mga sindikato. No? Dugang pa ni Marcos nga ang mga opisyal nga cleared ang ibalik sa pwesto samtang magapangatubang naman sang severe nga mga kaso ang mahibaluan nga naga-intra sa illegal nga aktibidades mga kaksyon. Ay sadya, no? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaksyon tati, masobra 17 milyones pa ka mga COVID-19 vaccine, no? Ang yara sa warehouses nga pwede pa magamit para ibakuna sa mga Pinoy sa piyak na nagtapos ng state of calamity, mga kaksyon. No? Actually, ambot kung may pabakuna pa sila, pero may nagapabakuna gid. No? Sa media forum, ginpahayag ni DOH Officer in Charge, Dr. Maria Rosario Vergere, 17,488.50 ka COVID-19 doses para sa mga available or makakuha pa sini mga kaksyon. No? Dugang pa ni Vergere, pila sa mga doses nga ang na-expire sa unang quarter sang tuig 2023 samtang mayara man sang ma-expire sa mid-year mga kaksyon. No? Tigin pa siguro ni Vergere nga sa piyak gintapos na ang state of calamity kag ang public health emergency para sa COVID-19. Valid pa sang isa ka tuig ang Emergency Use Authority sang COVID-19 vaccine mga kaksyon. Ha? And sa karon may masobra 73 milyon na ka mga Pinoy ang nakabaton sang primary vaccines. Halin sa 21 milyones ka mga Filipino ang nakabaton sang booster shots. No? Sa itong Nobyembre, tuig 2022 mga kakson, 31 million doses sang COVID-19 vaccine ang na-expire balor mga 15 milyones pesos
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:29 ang aton oras kay Mr. Abraham Ortega. May lang pagpamati Mr. Abraham Ortega dira sa Riyadh, Saudi Arabia. Thank you, good, no? Mr. Melili Oligo, araman ga monitor kag Arlidan Makoy kag mga baktuda drivers, no? Dira sa Barangay Sumag mga kaksyon, no? Evergreen Herbal Capsule na kita, no? Para sa mga may mga Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema,
Dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi Gid sa inyo sining pagkigupod. Happy weekend sa inyo talantanan. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Sa kinanda na ko ang inyo sinika-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang aksyon.